usapan. Ito raw ay mainam sa sakit ng katawan, pati na sakit ng ulo. Yes, mga kabangyawan naman ang mga produkto sa SED Marketing. Kung nagapangita ka naman sang habon, Celebrity Beauty Soap kag Celebrity Plus Kojic Soap ang ato marekomendar sa inyo. Natistingan nyo ng Celebrity Beauty Soap. Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rice Agriculture. Ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kag sang Office of the Provincial Agriculturist. Episode 20. Maayad-ayad nga adlaw, good day, no? Mayong adlaw sa aton nga mga suki nga tagpalamati, no? Sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na Katundan. Welcome naman, no? Sa aton School on the Air on Smart Rice Agriculture, no? Kaupod naton dire ang aton Agricultural Training Institute, no? Ginapangunahan, no? Ni Ma'am Nikki Gallego, aton nga coordinator, no? Sa School on the Air. At the same time, mga farmcasters na to, no? All over the region, no? Mga farmcasters sa Antique, Aklan, Capiz, Guimaras, Iloilo, kag Negros Occidental. Good day gid sa inyo nga tanan. Subong man, no? Sa mga municipal SOA coordinators naton, good day gid sa inyo nga tanan. Kaupod naton subong, no? Aton nga hepe sa RCPC, no? Regional Crop Protection Center, sa pag-discuss, no, sa sining episode number 20, no, K-check number 7, nagasiling, no significant yield loss due to pest and diseases, no, sa aton nga palayan. Sir Ryan, let's go ang imo nga pagpanamyaw sa aton nga mga tumalanaw subong nga adlaw, Sir Ryan. Yes, Sir James, no, good morning gid sa tanan, no, especially sa aton gid nga mga partner gid nga mga local government units, no, sa municipal kag city agriculture offices, and of course sa aton gid Sir James nga mga mapisan kag mga pinalangga, no, nga mga farmers nga naga lantaw sa aton pamati sa Subo. Yes, sa Provincial Agriculture, no, offices kay Sir Nick Kalawag, no, mayad-ayad nga adlaw kay Sir Alvin Nava, no, sang Gimaras, Dr. L. Ponso Toledo, no, sang Iloilo, no, at the same time, no, kay Ma'am Salome David sang Aklan, Ma'am Selvia de la Cruz, no, sang Capiz, no, kag kay Dr. Kausing, no, sang probinsya sa Negros Occidental. Maayad-ayad nga adlaw. Sir Ryan, no, aton nga K-check number 7, no, ang importansya sini Sir Ryan daw ano ka importante ini nga kinanan ma-manage gid, Sir Ryan, sang aton nga mga farmers ang pamiste kag pamalatian sa ilang nga mga talamnan. Of course, no, ang ginahambal sa aton sang key-check number 7 kag importante gid ni sa aton nga mga mangunguma, no significant yield loss due to pest and diseases, but silingon dapat hindi pagpabay-an, no, sa aton nga mga farmers nga madamage sang ila nga mga tanom, especially ang aton nga rice, bangod, no, sa mga nagakasari-sari nga mga peste kag balatian sa rice field. Very important kay balaan taman, no, na experience man gani sang kadamaan nga kung mapabayan, no, ang mga major pest naton of rice, Sir James. May mga experiences kita nga sa isa ka hektarya tag 5 or 10 na lang kasako ang gina-harvest nato, no. So kinahanglan tagid nga ididon ang ang kaunda, no, sang palay check, key check number 7 para ma-remind kita, no, sa ginatawag nga regular monitoring, no, sa pag-report sa aton nga mga technician kung may problema, ug of course sa pagkilala, Sir James, no, sang mga piste nga ara sa talamnan kag sa mga estratehiya kung paano malikawan ang damage due to pest. Yes, no, kay balaan naton sa Ryan, no, may ara nga mga pamiste, no, nga kumapabayaan naton ulihin na lang naton mabalaan, no, nga ara ang ilang presensya, no, sa aton nga mga talamnan. Kibot lang kita, no, nga heavily damaged na gali, no, ang aton nga palayan sa Ryan, no. So you have mentioned, no, nga may monitoring kita activities, may surveillance activities kita nga ginahimo sa aton nga palayan sa Ryan. So isa-isaw naton ini nga mga concerns sa Ryan, no, sa K-check number 7. Abalaan naton ikatunga-tunga na kita sa
palay check naton no nga mga topiko sa aton nga School on the Air on Smart Rice Agriculture, Sir Ryan, no. So isa-isahon naton, unahon naton Sir Ryan, ano bala ang mga pamiste no nga nagatugas ang significant yield loss, Sir Ryan, no, sa aton nga talamnan, no. Una kita anay siguro sa sabod no o kung sa nursery stage no sang aton nga palay, Sir Ryan. Sa mga nagapractice no sang tanom or transplanting method of rice production, so una gid naton nga bantayan ara pa lang sa sabudan, Sir James. Oo. Ang ginatawag naton nga atake sang tamasok no or rice stem borer. No, so sa seedling stage pa lang niya kung damo na sila kag hindi mo ma-prevent or ma-manage, sigurado gid ako nga once nga itano mo inang sabod, madala niya gid no sa imong main crop, no. So isa gid ina dapat hambal sang palay check naton, idiyahan tagid nga sa isa ka metro kwadrado kuno hindi maglapaw sa 5 ka egmas sang tamasok ang makita sa sabudan. Kapag sila yung kasirayan nga egg mass, no, ang tinumpok ini sa itlog, Sir Ryan. Wala, So, unang butang balon? Ang aton nga tamasok nagaitlog, pero ang itlog niya hindi pa isa-isa kundi by mass, no, or isa ka tumpok. Yes, oh. So isa ka egg mass, kung mapabayan ina Sir James, mga at least 200 man ina kaulod kung mag-hatch, no. Oo. So dapat hindi magsobra sa 5 ka egg mass ang tamasok sa isa ka metro kwadrado sang sabudan para ma-prevent naton ang damage due to stem borer. Hindi sa man na ayhan, Sir Ryan, no, kung ikaw si farmer, no, aton nga mga rice farmers, no, nagapractice ang direct seeding, no, wala sila nagasabod. Di sa man ayhan ang measurement naton, Sir Ryan, sa metro kwadrado 5 man ka igmas ang aton nga dapat isipon kung direct seeding method. Pwede man na siya nga mabasihan, no, during regular cropping. Yes, pero ang bantayan gid naton siguro, Sir James, kung ara na siya, natanom na gid siya, whether transplanted or direct seeded, ang ano na ang bantayan naton, ang damage na mismo nga dalas ang Sa tamasok. ulod na mismo. Oo. So ang ginatawag nga dead heart kung seedling stage, Oo, pag ang whiteheads or ang uban kung nagagawa na ang bunga sang palay. Na kung direct seeding ang method sa aton nga pagtanom, Sir Ryan. Yes, so with regardless, no, irregardless kung direct seeded o transplanted, amo na ang aton nga ginabantayan. Pero kung sa seedling pa lang, why pa man ina sang direct damage, pero ang ginabantayan ta ng egg mass. Kaya ang purpose sina nga hindi madala halin sa sabudan pakadto sa imo nga tanom. Yes, so tandaan, no, tandaan sa aton nga mga farmer enrollees, no, sa sabudan pa lang, constant monitoring na, constant surveillance na kita. Ang bantayan naton nga pamiste, no, is tamasok, Sir Ryan, tamasok, yes. no. Iban nga mga piste disregard lang anay kay sa ini nga stage ang pinakamahalaliton nga piste, no, amo ang tamasok. Sa early tillering, Sir Ryan, no, bot silingon nakatanom na kita o kung nakasabog na kita, medyo tulotag-as na aton sabog, kaya umpisa na panggipi ang aton nga tanom nga palay, Sir Ryan. Ano naman nga pamiste ang dapat aton pandayan? So sa early tillering, no, siyempre nagasugod na ina, Panggipi. abuno na aton nga Yes. farmer, nagaamat-amat gipi. So nagadamo naman sina ang ginatawag naton nga mga defoliators, no, ang mga ulod nga nagakaon sa hubin nga palay. Pero defoliators, no, pero wala na mo na gina-consider nga mayor gid nga mga piste sa humay sa ina nga stage. So ang mga major gid nga piste mo ang mga hoppers, for example ang brown ka green plant hoppers, no, ang rice black bag, kag ang rice stem borer na mismo, no. Sir James, no, amo na ang mga balantayan nasa during the vegetative na mismo nga stage. Ang defoliators to madala naton ina sa pagmanihar lang sang tubig. So Water usually, management. kung damo sang mga ulod, ang automatic nga himuon lang sang farmers is pahubsan lang ang imo nga talamnan, daw basa lang bala ang, Yes, ang field para ma-discourage naton ang pagdamo sang ulod. So we don't need nga maggastos gid kita sang additional cost nga maghilo gid kita, no. Pero sa mga major nga piste, bantayan tagid na siya, Sir James. Pwede ayhan naton, Sir Ryan, no, nga ma-consider nga one of the defoliators ang aton nga mga golden snail.
Okay, so hindi na siya, no? Hindi na siya. Lain pag hindi na siya, Mhm. ang aton nga defoliators, amo na ang mga caseworm, no? Ang mga worm maggot, Oo. kusim kung tawgon sa Kusim. mga farmers, Mhm. no? Ang aton nga golden apple snail, balantayan man na siya sa first 2 to 3 weeks, no? Sa aton nga palay. Just the same, no, ang aton sina nga management is water management kag ang proper leveling bala, Sir James. So after sang early tillering, Sir Ryan, no, mga kadto nakita subong, no, sa mid to maximum tillering, no, o kun early panicle initiation, no, sang aton nga stage sang palay, no. Ano naman nga mga pamisti ang dapat naton bantayan, Sir Ryan, no, kay we understand sa early tillering sa ina, water management ang vital, no, para nga ma-prevent naton ang pagka-damage sa aton nga palay kag ma-manage naton ang ini nga mga pamisti nga gin-mention nimo kaina. So diri, no, sa early panicle initiation stage o kun EPI, ano naman ang dapat bantayan ni mangunguma, Sir Ryan? So while nagalapit siya sa pagbusog-busog, no, reproductive amo na ng mid to maximum tillering nga stage. Oo. Medyo naga-sensitibo na ang aton nga palay, Sir James. So amligan tagid din na siya sa mga mayor nga piste. Number 1 gid ang tamasok, no, kay dira kung di mo na siya ma-prevent, especially ang ginahambal sang palay check, dapat kuno kung kagina sa sabudan ang iya threshold 5 ka igmas Yes. sa isa ka kwadrado. Oo. Subong kay dali na lang siya magbusog. Ang limit na lang nga ginaano tay hindi magsobra sa isa ka igmas, meaning i-minimize tagid sa amoni nga stage kay makakos na siya sang direct damage, no, sa tamasok. Tubot sila kung Sir Ryan, sa isa ka metro kwadrado kailangan wala igali sa igmas. Isa lang gid. magsobra sa isa. Ay, hindi lang magsobra sa isa. Oo. Wala o kung hindi magsobra sa isa. Yes, kay meaning habang gagulang aton nga humay ang recovery niya naganubo naman. So dapat mas careful kita, no, sa pag-manage sang tamasok. So ang aton gid sila nga main nga recommendation is magamit gid sila sang aton nga main man nga biological control agent, no, ang trichogramma. Nga kung sa diin ang gina-control sang trichogramma ang itlog mismo sang tamasok nga hindi na siya mag-hatch nga mag-ulod, kaya ang ulod ang naga-damage, no? You have mentioned, Sir Ryan, no, about trichogramma, no, kag halin pa kaina, no, sa discuss naton sa nursery or seedbed nga stage, no, nursery stage ang aton nga palay, ara na ang presensya ang itlog sang igmas, no, sang tamasok nga ginaisip naton. Pwede ayhan nga sa seedling stage pa lang, Sir Ryan, pwede na kita maka-apply sa trichogramma? Yes, no. So ga-start kita apply trichogramma 2 weeks halin sa sabog or sa pagtanom. 2 weeks. 2 weeks. Oo. As early as 2 weeks ga-start na kita. Then weekly ini siya nga interval up to 6 weeks, no, nga or 6 times nga application sang trichogramma para masigurado naton nga kung may damage kid man sang tamasok, very negligible. Every other week ang application naton. Yes, Sir James. Every other week, no. So pwede kita sa aton nga farmers tandaan ninyo, no, pwede gid maka-apply sa trichogramma, biological control naton, kag pwede mapangayo, no, sa RCPC, no, libre sa Ryan, kag sa aton nga mga biological laboratory, no, sa probinsya basi kung may ara pa nga operational sa Ryan, Yes. pwede aton ma-submit dire. So may mga aside sa Regional Crop Protection Center, central laboratories ang panawag nato. Yes, no? So may laboratorio man kita diri sa province of Iloilo nga sila mismo ang naga-manage. In fact may mga LGUs nga may ara kita, i-mention ko na lang ang LGU Leon kag Miagao. Yes, diri sa Iloilo may ara man Pwede na gid nila mapalapitan. sila. Oo. Kung dito naman sila sa probinsya sang Antique, pwede sila kapalapit, no, sa aton nga ROS, aton nga Research Outreach Station. Sa Tigmanali, Patnongon. Yes, so Oo. may ara man dito nga production sang trichogramma. So damo man sources, especially kung siguro ang farmers ta, Sir James, mag-connect din sa ilang ang mga technician. Yes, ang pag-amiguhay, ang pagyom-yom ninyo sa pagsumalangay nyo, bisan diin lang ang technician, kananan kilalanon gid ninyo, no, nga na-assign sa inyo nga mga kabaranggayan, kay pinaagi sina, no, ang mga interventions naton sa Ryan, especially sa sining nga mga libre lang nga mga
interventions naton, mauna ka mo makahibalo kung maayuhay ka mo sa technicians sila yan. Yes, no, very willing man ang mga technician nato basta ga-report lang aton Yes. nga mga farmers no. Kaga Sir James no, aside sa stem borer no, balantayan man na especially sa subong ng panahon ang brown plant hopper no. No, brown nga waya-waya. So kilala man ni sa aton nga mga farmers kung hindi mo ni siya mabantayan, matingala ka na lang nga nagagulpi lang nakadunot ang imo nga humay no. Panawag namon sina hopper born. No, upper burn. So at this stage, galapit na siya sa pagbusog-busog. Kinahanglan gid nga amigan naton ang talamnan no sa brown kag mga white back plant hoppers. And in areas nga may rice black bag, especially like diri sa may northern parts ng Iloilo kag central Iloilo, Yes, portion may sa Antique. portion sa Antique like sa may Barbasa no. Yes, And neighboring towns. Also may portion man sa sa Capiz. Example dira sa may Dumalag no. Yes, May mga sightings na kita dira sa rice black bag. So bantayan taman sina kay ini nga stage nanamian man ang black bag kay simply mahumok pa, ubin pa ang palay no, Sir James no. Kag kung mapabayaan ina siya, makakos ang ginatawag nga bagborn. Bagburn. Bagborn. So after sang EPI no kon early panicle initiation naton nga stage Sir Ryan no, makadto na kita subong no sa flowering stage no, nagibulak na ang aton nga palay no. Ano pagid nga mga pamiste sa Ryan ang kinahanglan bantayan ni farmer no sa sininga stage. Okay, so sa aton yung mga insect pest no, while nangagulang na ang siguro ang major gid nga bantayan nila ang hoppers man sa gihapon. Kaya na-observe namon nga habang gagulang ang paray, dira gid nagadamo ang presensya sang white back kag brown plant hoppers. Kay sa impormasyon nato no sa aton nga farmers, ang nanamian nga pak nga panimpo sang hoppers amo nang medyo malamig kag madulom. So while nagagrow aton nga rice plant, nagatakop ng mga dahon, nagasiksikan ng mga gipi. Nagadulom kag nagalamig no ang microenvironment. So nagadamo naman nga nagadamo ang mga brown plant hoppers sina Sir James no. Daw ano ka importante sa Ryan no nga sa flowering stage no sang aton nga palay, ang presensya sa aton nga mga friendly insect sa Ryan. Okay no, so very important no kay especially nga ang flowering stage ta hambal gani sa aton mga experts sa field rice no. Amo na ang pinaka most sensitive nga growth stage sa aton nga humay kay dira naga-develop no ang aton nga dira magasugod pag develop sa aton nga uhay. No, so dapat at that stage damo ang aton nga mga friendly no, organisms. Kay habang nagagulang nga daan naton nga paray, nagadamo kag nagabaylo naman ang mga insekto nga nagadapo sa aton nga paray no. So best gid nga bayok natural enemy against hopper ang ginatawag nga mirid bug no. Mirid bugs amo gid na ang pinaka the best. Daw ano itsura sina sa Ryan? So daw hopper man na siya pero mas gagmay kag makita ina siya dira man sa paklang no sang humay. So i-observe lang sa aton nga mga farmers kung damo gani waya-waya may kita sila nga mas gagmay pagid nga daw green man kag may itom man sa ulo ya. Amo na ang mirid bug naton di nila pagpatyon. Kay natural enemy na siya sa aton nga brown plant hoppers. Yes, aside from mga damang naton sa Ryan no, mga dragonflies no. So very important gid no tanan nga mga dalagpo, mga predators hasta sa mga gragmay, mga parasitoids. Yes. Dapat kilala sa aton nga farmers no kag sa Kichek 7 ginapakilala man ina sa ila no during our FFS gitani no. Yes, sa Farmer Field School gid. Kay sa Farmers Feed School no, isa-isahon ini discuss no sa aton nga mga technicians no sa mga farmer enrollees naton nga nakagraduate na no sa FFS on Rice Ryan bala naton na pahat-pahat kid ini no sa aton nga mga agricultural extension workers no, si Ma'am Mara Ontal no, dati Ma Ontal kapila na ini magkandak sang IPM FFS. Yes, pioneer ini sa Ryan no, pod pa mga grupo ni Sir Manny Olanday sang una no, kay Ma'am Elimia Olanday no sang una no nga nagkakandak sang IPM
FFS, no. So sa mga farmers nato, no, nga medyo wala pa na introduce, no, sa IPM FFS Ryan, no, pwede gid sila makapamangkot sa mga AEWs nato, no, nga naka-training diri, no, para nga maisa-isa ano ang itsura sa friendly insects. Din ini sila makita ano nga stages ang humay, ang nagaduging ini sila kag ano nga mga enemy insects, no, ang ginakaon nila si Ryan, no. Oo. So dapat magpatigid sila nga epektibo ni sila kay paras man na sa tawo, Sir James, no. Example ang damang. Hindi man na matapos ang 24 hours nga hindi siya magkaon. Yes, oh. Just like sa tao nga, makaon ka pamahaw, may panyaga, may panyapon, may snacks in between, may midnight snacks. So ang damang naton nga damo-damo man na siya magkaon, no, within the day. So just the same sa other naton nga mga friendly organisms. Kaga ang friendly insects pagid, friendly organisms, hindi lang ni mga insekto. May mga amag pagid, may mga virus, may mga fungus nga beneficial sila ya. Yes, no. At the same time sa Ryan, no, sa aton nga mga farmers, no, dapat, no, nga tandaan gid, no, ang ining nga mga pagduging, no, sa mga friendly kag enemy insects naton sa Ryan. Makadto na kita subong sa milking stage, no, pag pamusog-busog, pagpamuging sa Ryan sa aton nga palay, milking stage. So kabalo naman yung mga mano nga ang naga-damage kasi na ang mga bugs naman, no. Yes, oh. So black bug, pero ang pinaka-common gid ang rice bug, Rice or bugs. ang tsangaw. Kag may bago pag subong ang rice green bug, no. Nakita man naton sa may banwas ang haniway kag sa may banwas ang barbasa. So ini ang ila sini nga action abi, no, ang mga bugs ngini nagasuyop sila, no, sang milky grain or ang pinaka gatas-gatas. So dapat sa ini nga mga stage bantayan ta ang mga bugs like rice bug kag rice green bug, no. So hambal sa aton nga palay check, dapat kuno hindi magsobra sa sa 20, no, ka rice bug ang makita, rice black bug ang makita natin sa talamnan at this stage. Yes, oh. Sa tsangaw naman, di magsobra sa pulo kabilog nga tsangaw sa isa ka metro kwadrado ang likawan sa aton nga mga farmers. Kay kung magsobra dira, may significant yield loss ng agumon ng aton nga talamnan. Yes, no, kag ang management naton, practices ni Sir Ryan, wala naton mga farmers naton may mga indigenous nga mga practices, no, sa pag sang sining nga tayangaw, Sir Ryan, aside from the chemicals, no, nga gina-spray naton. Yes, no, mas effective gid ang mag-set up kita sa mga attractants, no, Sir James, basta sa rice bag or tsangaw kay high flyer ini sila. So kung may attractant na ginbutang sa imo nga sa kinahon, sa buwa, sigurado gid ako nga dapuon gid na sa aton nga tsangaw. Kag dira ikaw mag-apply sang pagpatay sa ila, no. For example, kung tutdan mo sila dira sa imong attractant or sprayan mo sila, hindi gid advisable sa tsangaw nga dira ka mag-spray sa field mismo kay hindi na sila basta-basta maigo, Sir James, no, sa aton nga conventional nga spray lang. Yes, oh. So tandaan nato, no, gamit gid sa attractants, no, ang mga examples sina ang usually ang mga hambal nila may mga bad odor, no, pero gamito naton example mga tinuktok nga kuol, no, mga hasang sang isda halin sa kusina, amo na butang lang na nila sa downet, ipakabit sa siguro mga bisan mga 1.5 to 2 meters nga pole, no, palibot sang talamnan kag kada aga, Sir James, si bason lang nila para ang baho bala sungaw gid. Then dira sila mag-spray sa Ryan, no? Yes, so pwede nila dira tutdan o sprayan or dakpon, no, using net, no, kag physically mapatay na nila ang tsangaw. Yes, no, ara sa milking stage na to, no, sa aton nga palay. So ang next sa Ryan, no, nakapamulak na ang aton nga palay, yari na kita, no, sa pag fill in kung bilog, no, sa aton nga pinasi sa Ryan, no, grain filling stage, no. Ano naman luwas sa mga apat sini sa Ryan, no, apat ka mga major pest, no, ang ginabantayan naton
sa sining apat no at tanan gibla ini ang dapat kita matayan sa sini nga stage Sir Ryan. So sa maturity no simple hagan-hagan na no ang problema sa mga hoppers ini mga daw mga sobra na lang hindi mo ma-manage ang bata pa. Pero siguro ang pinaka-importante gidya kung ako lang ha. Bantayan nila hindi na ang mga insekto no kundi ang ano na ang ilaga no? Kagang army worm. Na kay during this stage tagustos army worm. Kay bisan harvestable na pwede pa ini magduging. So surveillance gid sa ilaga, sanitation kaga paon-paon ka man sang rodenticide. Pero sa army worm gid dapat amligan gid kay 1 to 2 weeks before harvest. Dali na malang dapat pisano naton nga bantayan gid. Kay once nga hindi naton ma-detect ang army worm, isa lang kagabi pwede niya maubos up to 70% imo harvest. Sabi ko, Sir Ryan, ang army worm nag-atake lang sa seedling stage pa lang sa aton nga palay gali sa matured nga palay nga may bunga na pwede pag mas delikado pag hindi siya sa may bunga kay ang resulta sina gakatuto no gakahulog ang bunga ginautod ang panicles. So experience na especially sa may San Jose Antique nga kada maglawig ang init amo nang ilang experience dito no sa harvestable nga rice. So ini no halin patpat na nato no halin sa seedbed pakadto sa early tillering no sa early panicle initiation no sa flowering stage, milking stage no, grain filling stage no ka maturity na patpat na nato no ang mga major nga mga pamiste nga dapat bantayan no sa aton nga mga mangunguma no. So ala hindi gid madula sila yan no all stages no kala gid ang aton nga tamasok sila yan. Tamasok ang while naga-vegetative natin dira nagasulod ang mga hoppers kag bugs. Pero towards the reproductive no sa milky stage ang rice bug kag green bug and sa ulihi ang ilaga naton kag army worm. So to assess sa naton nga K-check number 7 dapat tandaan naton na mga farmer enrollees no significant yield loss no due to insect pests, diseases, weeds, rats, snails and birds no. Ang ini kinahanglan no nga mabantayan naton, makontrol naton para nga malikawan naton no ang kahalit kag pagdugo do sang aton nga production Sir Ryan. Sa masunod naton nga episode Sir Ryan iga-discuss naman naton all about diseases no nga nagaapekto sa aton tanom nga palay. Wala nakita sing panahon sa aton nga programa no kadalagan sa agrikultura Sir Ryan. Good day no sa aton nga mga farmer leaders no, mga local farmer technicians naton. Kay Nonoy Mark Gamboa no aton nga LFT coordinator no sa regional nga level no, kay resource person naton Joey Gimalay no at same time kay Karen May Hipolito no mayad-ayad man nga adlaw sa inyo no, kay Sir Elmer Cabosas no aton nga rice program coordinator no mayad-ayad nga adlaw Sir Elmer kag sa bugos no nga rice program no. Sir Ryan basta may talam yawon pa ikaw kag din ang imong nga mensahe no sa aton nga mga farmers subong adlaw. Ang ako na lang siguro Sir James no magbantay gid naton nga mga mangunguma sa subong especially nga kadamo kami sa mga na-receive nga reports no major infestation kag tune in gid kamo no sa amon nga programa nga ini damo pa kita talakayon sa madason nga semana naman or inadlaw. Yes, thank you Sir Ryan sa pag-upod sa aton nga programa School on the Air on Smart Rice Agriculture no diri sa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na katundan no nga programa no. We hope no nga makain-kaupod ka pa namo no sa masunod nga episode. Sa ngalan sang aton Regional Executive Director Remelin Ricoter no kag duha ka maambong kag mapisan naton nga Regional Technical Directors Dr. Peter Sobriviga no kag Engineer Jose Albert Balogo. Ini inyo kasubong nga mangunguma kaupod si Ma'am Sheila May Torino, James Earl Gatisto. Nagatamyaw sa inyo. Good day, mayadayad nga adlaw. Mayong adlaw sa inyo tanan.